Nasunugan man sila sang balay kag makapila naman ka beses nga nabutang sa ital-ita lang iya kabuhi bilang rescue volunteer. Pero upod sa katapos ang Mountain Tiger Search and Rescue, siyang mabaskog nga nagaserbisyo sa sulod na sang 30 katuig kag nagapabilin nga inspirasyon sa mga rescuers sa Bacolod. Pila diri ang iya naman naluwas sa katalagman. Ang ilang nga istorya sa sininga episode sang Baganihan. Sa mga oras ng emerhensya, masami may katapos ang Mountain Tiger Search and Rescue nga makitaan nagabulig. Sa disgrasya man sa dalan, kag bisan sa kalamidad nga nagaluntad. Si Brian De La Torre, isa lang sa mga ginakabig pioneers ng rescue organization sa Bacolod. Istorya niya, sa lamharon pa lang niya nga edad, nangin interesado na siya sa mga ihitabo sa palibot, tubtob nga naganyat siya nga mangin katapo sa Mountain Tigers. Kung may sunog, gagwa ko galantaw lang ko. Then makita ko lang mga firefighters. May emergency, kadalagan lang ko basta makalantaw lang ko. Wala man sa bungog na ko no nga pag sulod sa rescue. Up to the time medyo ginhagad lang ko sang tiya ko sa mga kilala ko nga magsulod dara sa Mountain Tigers. Sa 30 anyos niya na nga pagserbisyo, makapilaman ka beses nga nabutang sa peligro ang iya kabuhi. Atong sa inilanggit atong ano to nga bagyong nag-strike sa ato ng storm sir dito sa may Tangob. Okay. Pag abot namon dito, nagdako katama sang balod. Then may ara bala nga kabataan nga dapat ipagwa, may ara nga tigulang nga dapat ipagwa. Kasi ina ang mga bagay hindi naton pwede matalikdan. Bisan na muna ito natabo sa amon, sa akon mismo, pero ang ginalantaw ko ang akon nga mga katawhan, kung bala, they are safe or sino. So, salamat sa Diyos nga naka-surpass kami sa ito nga we don't expect na may balod pa niya gali nga nag-strike sa amon. Lapit na lang kami kung tani sa rescue ko namon. Nangindako man nga bulig sa iya ang naagyan nga training sa serbisyo kag mismo mga kaopdanan niya nga nagresponde sang nasunog ang ilabalay sa 1997. Kung sa imo nagali matabo, sometimes may portion gid nga ma-blind ikaw, why ka kahibalo kung anong imo nga himuon sa eksena. So ulihin na lang nag-register sa mind ko nga may mga step by step gali once nga mag-perform kita sang rescue or firefighting. Ulihi ko na lang nadumduman nga prior naton ang life before sang property. So na-registered sa mind ko during the time nga may ang bata ko, kinanglan ko pa sang kwaon. So na-perform ko gid ang akon pag-rescue during that time nga amo nagijabalay ang nasunog no. Si Brian nagaserbe karon bilang unit commander sang Mountain Tigers nga nabase sa barangay Mansilingan. Sa kalawigon niya na sa serbisyo, nangin salaliga naman siya sang barangay bilang Chief Operations Officer sang Barangay Disaster Risk Reduction Management Office. Siya man na nagaserbe karon nga inspirasyon sang mga tigre. Kasubong na lamang ni Kerwin Alarbe nga isa ka mountaineer kag environmentalist. Istorya ni Kerwin, sang naumid siya sa mga napilasan sadto sang malaban sa ulo sa nagluntad niya kinagamo, si Brian ang nag-rescue sa iya. Nagdala sa ospital, rason nga lalawas siya sa katalagman. Pagtapos ang ginamo, nagpuli ko sa balay, tapos gindakot ako sa balay, kikuha ako, gindalay ako sila, tapos kinsakay sa salakyan dito sa ospital. Sa ulo? Isa na lang kaniyar sa skull ko, bali tumba naman mo. Amo na lang ang gahon. Mga tigre. So si Brian to sa una Si Brian ang nagsalba na ako. Kasubong ni Kerwin, si Brian man ang naging ganyo sa anay manug-ihaw nga si Benji Sinyeres nga mangin volunteer. Inspirasyon niya man si Brian kag mga kaopdanan nga mga Mountain Tigers. Nang isa ka tigre, kaya gid pabayaan ang grupo. Amo na nag-inspire ko liwat, nagmagsulod liwat. Kag ari ko di buligan kami. Sa mga junior namon. Si Benji makapilaman ka beses ka nabutang sa ital-ital ang kabuhi. Pero kasubong nanday Brian, ginakalipay nila nga makasalbar sang kabuhi. Mos, pasubong ari ka pa, anong naghapabakod si mo?
Sa pabakod, arang grupo ko, Kag-training perhaps. training. Way nagpabaya ang grupo ko. Pero padayon man ang ila pagpaydalom sa mga training, bangod labaw sa prioridad nila bilang lifesaver ang mapasiguro nga wala sa mautas nga kabuhi sa ila pagresponde sa search and rescue operation. Ang passion abi sir sa rescue, although nga ma-expensive sa, pero kung amo na sila nga bala nga kung ging gusto mo, bisan paano himuon mo para nga mahatag mo sa pagalingon mo ang imo nga gusto hindi ko ma-explain kaya ginapasalamatan ko lang sa aton nga mahal nga Ginoo nga some of them naging model ko sa ila. 1973 pa sang gintukod sang Supreme Commander nga si Romeo Lacorum, isa ka maritime professor sa Iloilo City, ang Mountain Tigers. Sa piyakman sa mga pagpanghangkat nga ila ginapangatubang sa matag adlaw, padayon ng ila pagpasanyog sang serbisyo sa mga komunidad. Sa sininga bulan sang Mayo, bukas man ang organization sa pag-recruit sang duga nga mga tigre nga may pagkabalaka kag handa magserbisyo para magsalbar sang isig katawo. Hindi mo kinahanglan mangin gamhanan o kon may ikasarang agod makabulig sa imo isig katawo. Bisan ako o kung ikaw, pwede mangin baganihan. Ako si Nico Delfin, magadala sa mga istorya sang paglaom kag pag-asa sa kada simana.